Sa mga pangulong dinilan sa mga balita lokal, Seneco nagpasiguro sa mga konsumidor sa padayon nga supply sang kuryente. Executive order nanday Mayor Nardia kag Mayor Triñas ginaulat pa sa fast crop operators. Sa balita national, guidelines sa pagbakuna sa 5-11 anyos gina-finalize pa sa gobyerno. Utang sa PhilHealth sa mga birthing clinics naglambot na sa 180 milyones pesos. Sa balita international, anay Pope Benedict XVI ginpanghiwala ang ginpabayan ang mga child abuse nga involvado ang mga pari sa Germany. Sa balita sa sports, pagpreparar sa Philippine delegation para sa Winter Olympics, handa na. Balita entertainment, 19 anyos nga si Zara Rutherford, pinakahubing nga solo nga nalibot ang kalibutan gamit ang eroplano. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang 4 ka mga pamatasan nga dapat i-practice ng isa ka empleyado. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga daw Biyernes, Enero 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shoreline na nag-apekto karon sa nasilangan nga bahin sa Southern Luzon. Ang Northeast Monsoon naman nag-apekto sa bugos nga Luzon. Ang Western Visayas, lagip ng probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lululap na nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabasko nga huyop sang hangin gikan aminhan na silangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tubtub mabasko ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 6:07 kay na sang aga, magatunod naman las 5:44 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up Mga aga na dra kay Enrique Caballo Subaldo Jr., kay Christine Menyes Villalobos, kay Merla Lynn Casabuena. Wait lang. Good morning Landra sa imo, no? Kag dira kay Milili Oligo, mang agaman. Sakay taon ko di balaki daw hindi ko makita dahil Casabuena Inocencio, no? Good morning. Dira man sakay Erla Vega kag kay Sol Lama Barnatsa. Kagawad M Saboso, good morning man sa imo dira. Siling ni Sol Lama Barnatsa, smile and the whole world will smile. At you or with you? Or smile at you? Yes, smile at you. Wenskile Morales ay happy birthday gali sa amon na blues bala si Princess Janine Lim. Subong, Subong. happy birthday! Janine Lim, Ba, wala ginakadungan si Janine sa iya nga tito ba? Tani. Kanugon gid Nakasave pa si Janine. Tito. Kanugon mo lagi ka pugong buna si mama mo sa 21. Pila na si Janine, action boy? Hindi ko bla sure mo pero si Arin na sa mga senior high school na siguro ay. Ano nagali? Dalagita nagali. Oo, mga senior high school sa siguro. Sige Hindi lang ko sure po dira na ta. Beth Tumangan, kaysa kuha ni sila ato nito sa Sipalay. Siya ning taga, taga Sipalay. Sa may din to gani? May bulo, hindi. Hindi, sa buta na. Ando pariyo man lugar sa San Carlos? Hindi ko daw ko Alay, na nasa? may minahan sa unabla. Hindi ko familiar. Beth Tumangan, liwat, good morning. Christine Menyes Villalobos, Jeffrey Arroyo, mga agaman, Ma'am Elizabeth Gamala, keep safe man dira sa imo. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Chez Zamora, Elvira Hilugo,
from Charito Heights, Granada. Tamyaw niyo lang si Wildy Gases kag Divina Gases sang Barangay Bata. Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod, Guno, good morning. Jocelyn Andrade Tiangson from Barangay Manselingan. Kay Ma'am Tess Rivera Murayama, ihada, good morning dira sa imo. Yes, good morning, Miss Tess. Ara Dito sa pag may imo nga Japan. kuano nga nang may ano na gani pa na kandado. Oo. Ang ako niya necklace nga may Kandado. lock. Oo. Good morning guys, how are you? Okay, good. Miss good. Tess. Rivera Murayama. Sa kay Marjun Rivera dira, kay Anthony Rivera, kay Michiko. Yes, kay Miss Chona Trinilla. Yes. Good morning Landra sa inyo. Kay Sa may Pambong, sa may Murayama Comedy Bar. yes, kay Pambong Rivera dira sa may ano sa division gani? Golden Riverwalk. Riverwalk. River Maya. Patay ang bako. Banda na yung galing. May lagi wala akong gindayon. Kung Riverside Hospital man. River. Alain man na yung rivers. Ronnie. Greet niya lang happy birthday kay Grina Robles sang Central Maaw. Yes, happy birthday Grina Happy Robles. birthday. Dennis Nuestro, Allen Camacho. Tamdaw niya lang si Paria Ibo, pamahaw subong sa sulod Central La Carlota. Nan. Ibo, makikagad sa imo. Mahala nga pamamahaw. Alin kay Allen Camacho. Kay amigo ta Romel Gallo, good morning sa imo. Andrea, Madam Andrea Amanda Jaime, good morning man. No? Sa ari gyapon si Ma'am Vanessa Mayo. Huwag ko na itong isip, na mga stars yung padala sundor. Sino kadamo na to? Ganit man. Thank you so much, Ma'am Van. Yes. Kasi tanan nga nag-send sa aton swing star. Ay, Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpasiguro sang management kag board sang Central Negros Electric Cooperative o kung Seneco nga wala sang dapat kabalak-an ang mga konsumidor angot sa isyu nga kawadon sa supply sang kuryente. In kaso ginman nga untaton sang KEPCO Salcon Power Corporation ang ila kontrata sa kooperatiba. Inagin pasalig ni Engineer Norman Pulliantes, Corporate Planning Manager sa Seneco, kaupo ng iban pang mga opisyalis sang kooperatiba sa ginatigan nga virtual press conference ang kahapon nidlaw Enero 20. Sunod kay Pulliantes, kung hindi ginman makahulat ang KEPCO Salcon sa isyu sa balayran nga karon pending sa tatapan sang ERC, mahimo man sa gyapon nga makakuha sa supply sang kuryente ng Seneco sa wholesale electricity spot market kon WISM, apang sa mas mataas lang mga presyo bangod sang law of supply and demand nga prinsipyo. Ginpatag man ni Pulliantes nga nag-ugat ang isyu sa tunga sang KSPC kag Seneco, angot sila ginasukot nga 280 milyones pesos sa idalom sang 20 megawatts nga kontrata nga madumduman gin-extend sa isa ka tuig dudto sa bulan sang Mayo sining tuig. Duwang pa ang ginasukot sang KSPC nga 280 milyones pesos ang ila ginbase sa 5.69 sa kada kilowatt hour nga computation. Apang ang Seneco ang panukot lamang sang 3.70 sa kada kilowatt hour nga balayran sa mga konsumidor bangod inigid man ang nakadapat nga obligasyon sang kooperatiba base man sa ila extended contract nga aprobado man sang ERC. Nagtuaw lamang isyu ka problema sa balayran sang kooperatiba, umpisa impatuman ang panibagong nga proseso sa dinang ERC man sa gyapon ang dapat nga maghimo sang aksyon. Padayon pa ginahulat sa mga fast crop operator ang executive order na ni Mayor Villar Diaz ang Bacolod kag Mayor Jerry Triñas ang Iloilo angot sa natalana nga pag-resume sa ilang nga pagbiyahe. Suno kayo sa operator Frank Carbon apisar nga mayara na sang verbal nga pahayag gikan sa talatapan sang duha ka mga alkalde sa posible pagkakas ng RT-PCR test result requirement para sa mga traveler labi na sa mga fully vaccinated individual. Mas labing maayo kung mayara gid sa nga EO bilang balastihan sa pagpatuman sang Coast Guard. Dugang pa ni Carbon, preparado na sa karon ng ilang mga crew sa barko sa ginapaabot nga pagbalik sang ilang operasyon. Panugyan pa sini sa publiko nga hulaton na lamang ang advisory antes magpadulong sa mga puwerto.
Umpisa kahapon nga adlaw Enero 20, ginmando ni Mayor Nicolas Yulo sa siyudad Sambago ang alternative work from home arrangement sa tanan nga mga empleyado sa gobyerno sa mga siyudad. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Yulo nga madamo sa mga empleyado sa gobyerno sa siyudad ang nagabatyag sa trangkaso, ubo kag hilanat kag nakinanglan sang pagpahuway apang ginklaro sang alkalde nga magapadayon sa gihapon ang business one-stop shop, vaccination activities, pag-deliver sang essential goods, paghatag sang bulig pinansyal sa manalitan sang Baguio Odette, kag trabaho sa mga frontliners. Duwa pa ni Yulo nga sa Enero 19 nga record sa City Health Office, 71 ang nagduga nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Magalawig ang work from home arrangement tubtob sa Enero 23. Damo na empleyado ang nag-complain of symptoms of cold and flu-like symptoms. Amo na nga pagkamaayo na to nga work from home, stay within their bubble para nga stress saglit ang virus. Precautionary measures. Kabahin sang pahayag ni Mayor Nico Yulo sa siyudad Sambago. Nagpaidalom sa self-isolation si Negros Occidental Governor Bong Lacson bangod sa ginbatsyag nga ubo resulta sang pila ka adlaw nga pagbiyahe sa mga lugar agud managtag sang ayuda sa manahalitan sang Bagyo Odette. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, una nga nabatsyagan sa gobernador ang pagsagrak sang iyang tingog samtang nagapamulong-pulong sa banwa sang hinubaan sang Miyerkules nga adlaw. Dugang pa ni Diaz nga sang makabalik sa syudad sang Bacolod si Lacson, gilayon ini nga nagpaidalom sa rapid antigen test apang non-reactive naman ang resulta. Ginpanugyan sa mga doktor nga kinahanglan anay nga magpahuway ang gobernador sa sulod sang 3 ka adlaw ug hindi magnubo ang iya resistensya kag immunity. Pila sa mga ginpadulungan sang gobernador among syudad sang Kabankalan, si Palay, banwa sang Moises Padilla, Kawayan kag Hinubaan. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Temporaryo man nga ginsuspender ang operasyon sa Municipal Health Office kag birthing clinic sa banwa sang Don Salvador Benedicto bangod sa kakulang sang manpower. Ini matapos ipaidalom sa quarantine ang pila ka mga staff bangod sa COVID-19. Sa Memorandum Number 001 Series of 2022 nga ginpirmahan ni Municipal Health Officer Dr. Jabel Hayawon, iya ginpahayag nga ang referral sa maternal, medical kag surgical cases ang temporaryo kahikotaron sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sandig sa mapagsulundan kag proseso sa One Hospital Command System sa gobyerno probinsyal. Magabalik ang regular nga operasyon sa MHO kag birthing clinic sa Enero 25. Naglabot na sa 123% ang kadamoon sa mga Bacolodnon o kapin sa 480,000 ka mga individual ang fully vaccinated angot sa nagapadayon yung COVID-19 vaccination drive sa syudad. Sino kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, wala pa malakip sa mga datos ang mapamatanon nga nabakunahan lakip na ang mga nagpa-booster dose. Dugang pa ni Sorongon, magapadayon operasyon sa nagkalain-laing nga vaccination center sa syudad, magluwas lamang sa SM kag Ayala Malls nga temporaryo mag-untat, umpisa subong nga adlaw Enero 21. Matapos magpositibo sa routine surveillance testing rapid antigen test, ang pila ka mga medical workers natala na nga magabalik ang operasyon sa Ayala Mall sa palabuton nga Enero 30, samtang Enero 25 naman ang sabahin sa SM. Suno pa sa kay Sorongon, tanan nga mga medical workers nga nagpositibo sa rapid antigen test, ang natala nang ipaidalom sa isolation process. Guidelines sa pagbakuna sa 5-11 anyos gina-finalize pa sang gobyerno. Samtang utang sang PhilHealth sa mga birthing clinic naglambot sa 180 milyones pesos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat CISSG, no? Sige. Good Pilton morning. Lipura, Pampasay City. Ay, ito siya? Di ba sa amo ni siya sa Buen Retiro, Talisay? Yeah. Si Pilton Lipura. Caitlin na ang Yada. Sus, kumusta ka na, Yada? Caitlin, musta ka na? Birthday bala ni Maninoy mo ba? So, may bugas ka da nga i-gift, no? Kasi i-gift lang tilig-ang. Wala na Galing probasaw. do, basi wala na bugas. Kaya wala na kano, aw. Wala sa Wala ka... na kahulag ang baso, aw. Ano? Wala kahulag ang baso. Wala na ko may nakita nga update, how? Oy. Kumusta, Basi Yada? nagano na siya, basi nag-private life na siya, goro. Ay, siya? Sana all private life. Sana. Lantawon ta ni Biko may bugas siya gapon mo provide. Oo. Basta Good morning, Kasi Caitlin. magatag sa blabugas, bilang tilig-ang lang para buwas. Oo na. Okay? I-prepare na ng imong mga bugas. Katultol ako pala balay ni Caitlin. Hapos tultulon. Hindi kayo tudlo sa ako naligad ni Action Eden. Okay. Very ng balay ni Caitlin ni ko. Okay. Si Mayo. yada ko na Tess Rivera Murayama, Cape Save ko no kay doon mo naman ng cases. Sige lang nakuha lang tanaya. Amo gina. gina Kurt na Nathaniel de la Torre sa Purok Dulo na nasinda guba
Central Maaw. Yes. Miss Jinke de Lagdon, good morning again kuno A or B. Athea Kim Iriman, Zenny Ann. Lester Ray Benitez, good morning sa imo. Kag thank you gid sa 100 stars. Salamat gid Lester. Salamat, Gid. Mea Moreno. Ano ba ko kalusot si Mea? Ma'am Van, thank you gid Miss Van. Another 100 stars. Nagpiesta na naman si Miss Van. Salamat. Kay Teacher Romela Ilustre Revelo, kay Cielo Dra, kag kay Excel Faye. Excel Faye, no? Yes, Excel Faye. Good morning dira sa inyo, no? Eric Fernandez. Sige, ikaw naman. Si Eric Fernandez. Hindi ka na kay Miss Georgia. Sige Kay, hindi sa ako niyang gano'n. Si Miss Georgia Garaseran, ka mga problema. ikaw Paano siya gano'n, kay eh. wala ang spill dito. Away magyapos na subong. Ay, Ngakon galing. mo man. Ay, mo, lagyan pa na sa subo mo? Sobrang sakbulan. Ti, sobra na. Dugay-dugay, maduwa na. Lagyan po. Ay, kala. Pero nila sila sorry, we apologize for amuni. Ay, kala. Di ang pag okay man na siya, tindihan taman. Galing kiti ang apology could not give me the internet service. Gani man. Japon, dapat guro kadtoon magina sa ilagid na office na lang. Hindi ka man kapila na kapila na Nagkadto ka to. gin- Ay, ano naman. Sige Anyway, good morning kay Jocelyn Arisivita Olak. Ang mga naga-watching da sa ato na boy, itamyawan ta. Ugrit lang gawas. Si Mitol Benny, si Florida Haluag Badoy. Glenn Aukiko, good morning man. An, good morning sa imo. Krisha Blas. Miss Jocelyn Song Comedia, morning man. Si Jonalyn Lineal de Cripito, good morning. Kay Edeline Balbastro, Tanggile. Carl Ryan, okay, good morning. Jocelyn Song Comedia, basta hindi ko online sa FB Maninoy boy sa radyo ko gapamati gawalwal radyo ko ay kalain tamyaw ko si boy happy ano Sige, boss man mo. Di ko na nang happy lang ana wala na nang installment na nay. ay kalain installment Ito ni gina. no motor ba sige happy action boy advance happy kay Reynald Cubid Villa Vicencio. Good morning man. Si advance happy birthday ko sa imo siling ni Miss Romela Ilostre Arevalo. Thank you. Si Nuebs Dodoy Uy, nadapato Araman. Ay nangita na sang pato. Ito sa pato. Basta kinubos na pamatay. Ay pamatay pang ihaw. Kala isang pamatay. Do ka very brutal. Ihaw. Baby Gregorio Yulo, good morning man. Si Elias Gumabong, Wilfredo Shapok, Tanate Balinas Johani, classmate mo. Sige good morning ko sa tarang na taga-Hinigaran. Happy watching siling ni Reynald Cubid Villavicencio. Lorenzo, Sir Lorenzo Magsipok, good morning sa imo. Teacher ni siya Action Boy sang Bacolod City National High School. Morning, sir. Good morning, Sir Lorenzo. Very approachable. Kay Janet Paras Olegon, good morning. Hapos palapitan. Yes, hapos palapitan. Budlay. Pangayuan? Ay, kalay! Hindi mo. Wala ko diya, Sir Lorenzo. Si Action Boy na yung nagambal. Ikaw yung nagsugpon. Tika mo nagsugpon. Wala, ano pagidbe? Kung dati budlay makitaan. Kiti, budlay, ko kabalakon din hapos palapitan, pero budlay siya makitaan. Oo. Pwerte, no? Kabalakon din sa imo. Kaya mga pangayuan tayo. Kaya mo na pinabatean ko nga famous nga, ano. Ay, Yung hindi na famous sa, nga ano line. sa, hapos palapitan, budlay ganitan. Hagan ita. Ano pangayuan? Kalay. Kay Drive Safe, good morning sa imo. Ginagreet niya lang ko no si Noel Bido Ruiz and Jason Aming Siando sa La Carlota City College. Oy, sige. G. Villas, good morning. Dina Magbato Malabago, good morning. Watching live. Dras na may Iloilo siya gali. Tanong ko lang, ano ang Iloilo? Anong requirements ni Goroay? Anong requirements? Iloilo to Bacolod. Actually, ginahulat pang EO ni Mayor Trenyas ni Mayor Bing. Pero subong kayo daw gindula, verbally, dulaon ang RT-PCR test nga requirement sa within Western Visayas. Kabay pa, no? Oo. Promote ko may biyahe na. Kaya wala pa makaresume biyahe ang aton mga fast craft. Gani man. Sige lang, hulaton ta lang. Si Miss Teacher Romela Arevalo, sila niya, where ko padala ang siya na action joke lang to. Naano ka. Hindi na bala. Hindi na walang pahambol-hambol. Happy birthday ni Action Boy. Tingob na lang ninyo. Duwa. Hindi na tingob. Yung birthday.
Kalait. Kaya kung sino na kuno ang mas magulang, munti siya, dito na timbon. Kalait man yung timbon sa akin, di ba? Kalait, sino mas magulang? Sige, ala, di niya ako naipadala. Alam, may Valenciana, gadya nga iamot si Miss, sa Imuya ho, si Miss Romela, Teacher Romela. Kalait. Ang tunga teacher sa amon balay, ang tunga sa ila. Ay, sorry. Hindi address sa station, Thank you, good Teacher Romela. Sige, bongga, section boy. Pato, ako nung lunod sa Valenciana. Hindi natatuman. Jonalyn Ninyal de Crepito. O sige, standby anay sa aton mga balita nasyonal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal. Action Radio Philippine Standard Time na 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Gina-finalize pa sa gobyerno sa Pilipinas ang guidelines sa pagbakuna sa 5-11 anyos nga mga kabataan yung napaabot mag-umpisa sa bulan sa Pebrero. Sunod kay DOH Undersecretary Mierna Cabutahe, natala na nga magpagawa sa Health Technology Assessment Council sa rekomendasyon kag padayon man ang pagkonsulta sa otoridad sa mga eksperto. Duha pa ni Cabutahe, una na gin-endorso sa Philippine Pediatric Society kag Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines ang pagbakuna sa amo nga age group. Ginanunsyo man ni Cabutahe, ginalantaw naman sang gobyerno nga posible sa second quarter, mayara naman sang bakuna para sa 4 ka tuig panubo kag mayara na sa mga pagtuon kag rekomendasyon. Ginpahayag sa Department of Education nga hindi diskriminasyon ng ila pulisa nga tugutan lamang ang mga school personnel nga bakunado kontra COVID-19 nga magtambong sa in-person classes. Sa ginpagawa nga statement, ginpaathag sang DepEd ang ini nga pulisa nagatuyo nga malikawan ang paglaptas sa COVID-19 sa buluthuan. Sunod sa DepEd, patas ang pagtratar sa mga unvaccinated nga mga empleyado bangod ginatugutan sila nga magtrabaho sa idalom sang alternative work arrangements. Dugang pa sa ahensya, wala man gina-terminate ang mga empleyado nga ang basehan among ila vaccination status. Sa masunod nga bulan, plano na nga umpisahan sa DepEd ang expansion sa face-to-face classes sa mga lugar nga yara sa Alert Level 1 kag 2. Naglambot na sa 180 milyones pesos ang utang sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa mga birthing clinic. Sunod kay Patricia Gomez ang Midwives Association of the Philippines, nagaproblema sila bangod ginagmay kag hindi makompleto ang ginabayad sa ila sang PhilHealth. Dugang pa, madamo na sang pagsinapol ng patigayon kung diin ginahambalan sila nga may system problem, rason nga hindi sila mabayaran. Nagapangabay sila karon sa PhilHealth nga bayaran ang utang sinibisan sa mga birthing clinics lang sa mga lugar nga igo sang Baguio, Odette. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-release ng 1.185 bilyones pesos nga special risk allowances para sa mga healthcare workers. Sunod sa kay Senator Bongo, ang ini nga pondo ang pagakwaon sa 2021 Contingent Fund para makover ang SRA sa mga eligible nga private healthcare workers kag non-Department of Health plantilla personnel nga may contact sa COVID-19 patients. Una na ang ginpahayag sa DOH nga 8 bilyones pesos ang na-release
para sa na-release na para sa SRA sa masobra 496,000 ka mga healthcare workers. Suno kaya Health Assistant Secretary Maylene Beltran, nagapangabay ang DOH sang duga nga 3.3 bilyones pesos nga pondohan ng SRAs sang 185,000 ka healthcare workers. Tandang, ginpahayag naman ni Presidential Aspirant Vice President Lenny Robredo nga ang budget sa Office of the Vice President ang nakatutok sa karon sa pagsabat sa mga problema sa COVID-19. May 3 kalibre nga programa ang OVP nga padayon nga nagsabat sa pandemya. Ang antigen testing sa swab camp, ang teleconsultation sang bayanihan e-konsulta, kag ang Vaccine Express din nagapadala sang medical frontliners ang Office of the Vice President para magbulig sa mga naglain-lain nga lokal nga gobyerno nga maghatag sang libre nga bakuna sa pumuluyo. Naghatag man sang insentibo ang OVP pareho sang bugas, relief packs kag hygiene kits para maingganyo ang mga tao nga magpabakuna. Sa piyak nga magamay lamang ang pundo sang Office of the Vice President sa bulig sa donasyon kag husto nga paggamit sang kwarta sang pumuluyo. Nakapagwa ini sang COVID care kits nga may 12 ka bulong para sa sipon, 20 para sa paracetamol, 12 naman para nga carbocysteine, 5 ka cetirizine, 12 ka butamirate, 3 ka sachet sang oral rehydration salts, 1 ka hexitidine, 20 ka vitamin C, 10 ka vitamin D, 50 ka face mask, 1 ka thermometer, 1 ka oximeter, 1 ka butilya sang alcohol. Mayara man nga disinfectant cleaner ka garbage bags nga kaupod ang care kit para sa mga naka-isolate o quarantine. Ang ini nga mga kits ang ginahatag sa mga pasyente sang bayanihan e-konsulta, magluwas pa sa libre nga molnupiravir para sa mga kwalipikado nga pasyente kung ikomendar sa mga volunteer doctors ang programa. Ang mga ini ang nahimo bagod man sa bulig sang pribado nga sektor. Bulig nga ginhatag bangod sa pagsalig sa husto nga paggamit sang pondo sang Office of the Vice President. Malauman na nga maginahimo ni Vice President Lenny ang padayon niyang himuon kung siya maging presidente sa Pilipinas kag palawigon pa ang ini nga mga proyekto. Nanawagan ang pila ka mga labor groups sa pagpasal sang lahi angot sa paid pandemic leave. Nagpirma ang 21 ka mga labor groups sang open letter na petsan Enero 19 nga nagasuporta sa paid pandemic leave bill o kon House Bill 7909 nga ginfile sa Gabriela Party List. Ang grupo ang ginalakipan sa Anak Pawis Party List kag kilosang Mayo 1 nga nagsuwestyon nga samtang pending panghagna dapat usaron sa gobyerno ang savings sang pondo kag excessive funds sang militar kag kapulisan para sa quarantine pay sa mga empleyado. Dismayado ang mga labor group sa government-funded supersonic missiles sang Philippine Navy nga nagabalor sa $374 milyones o kon 19 bilyones pesos. Una na agin pahayag sa militar nga pagbakal sa mga gamit halin sa India makapasangkad sa kapasidad sa pungsod para depensahan ang maritime borders lakip na ang ginagawan ng West Philippine Sea. Aksyonalita Morning Edition. Ang atong dugang mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag Sa kay Jonalyn Inyal de Cripito, tamayan niya lang si LG Salomante. Kag happy birthday ko no kay Auntie niya Dayang. Auntie Dayang, happy birthday. Happy birthday! Bo. That's super apas. Like yun, dapat may gap, ginayan. May gap. John Arlos, good morning. Dayna Magbato Malabago. Okay. Ang pamangkot sa galikina. Metal Bean. Ano Metal Bean? Sir, good morning. Need pa Japon mag-party PCR swab test, mag-BI pa Iloilo. Actually, dilaon na siya ng within Western Visayas. Pag istoryan na, pa si Mayor Bing kag si Mayor Trenyas. So, lahat ng tanay, ang executive order sa duwa ka mayor. Yes. Pero verbally, amuna na siya. Dulaon. Dulaon. Pero hulaton pa niya magsakay ka sa barko. Hulaton pa niya sa mga fast-craft operators anay ang executive order. Yes. As of now, wala pa na siya gapon ang ang inang requirement not until nga magpagawa na sang executive order ang duwa ka mayor. Okay? Classmate ko, Wilfredo Siapo, kag si Lucy Dra. Morning sa inyo ha, sa Antipolo City. Lucy Siapo, kunin sila kapuli. Nga, maasa, wala sila kapuli, kay? Why na, dugan na sila kapuli. Wala sila katkin ganit sa mga kuanamon. Tungod sa pandemic? Probably. Edwin Escopel, good morning mga classmate. Si Archie Rio Alipalo, ara pagani sa Tagig. Ay, pa to siya ya. Ay, lain. Kano ka na yung puli, Noy? Magpuli ka, liyo ko na, kuha na. Tagig siya, no? Tagig, anong tugon, tas Tagig man. Budlay, magalo ng building, no? Sa Global City na, di ba, aras Tagig? Oo. Ang umuri pa sa Global City. Agyan niya ta sa kuan, agyan niya ta sa kuan, sa Binondo. Binondo. Oo, ang ano na gani. Bakla niya ta, Hopya na, no? mga hupya man mo. Ang mga anting-anting. Ay, pagkaon yung dyan sa akin. At mga gindalaw, wala sa ligan. Hopya ka may munggo. Maraya ka, mga anting-anting. Mga anting-anting, ito may kahunting niya si mo, yung kamuka na yan. Hindi ka agimat na. Mga lupya, hopya. Agimat. Mga agimat. Ano ka, Pedro Pinduco. Katilaw kami na nga si Lutuman. Si Muriel. Oo. May naghapit kami sa kaya daw nagkuha kami sang ginbakal yung anting-anting. Ay, gales. For baka. Kaya sa sumusok-sok pa na. Dinakop. Doon tayo lang kami dakop sang MMDA. Nga, kaya nagtabo ang jaywalking. Na illegal parking. Illegal parking. Pero why kami gindakop? Guro tungkod sang anting-anting. Basi. Uy, in fairness, Pero ang hambal sa MMDA sa inyo. Sige lang, tapos hindi na ako mag-park niya. Tungod sa anting-anting, guro na, guro siya na... Doon na kon sa blada, na mesmerized. Mesmerized. Naudungan. Naudum. Naudum siya sa John Lastieri, good morning man, kag classmate Marcy Rombinas Junio. Good morning. Sa Kaabdos Boys dira, sa Lakaron, good morning. Ay, ginamat-amat ni Junalyn. Ang mga panumyaw. Kandos Boys gali. Kandos Boys sa Lakaron. Bali Archie, nyara dayon na. Huwag kong bulo ko na nung ara dayon. Kung nang hupya o kung nang anting-anting. Ako ya, okay na ko si hupya. Si action boy na sa anting-anting. Ambot ano niya na yung anting-anting niya. Nyara ko na dayon na. Oo. Huwag kong bulo ko nung hupya. Kalawgawan sa imo, kinanglan mo na. Kalawgawan sa imo. Kinanglan mo na anting-anting mo. Correct. Sige kay Marcy Rombinas Junio, good morning man. Girly Okay, araman siya. Siling ni Ma'am Van, one more day to go, then it's your party. Ay, sana all party. Lain. Oo, man. Kaya Noim Depon, good morning ma'am. Rodolfo Daguob de la Cruz, Daguob de la Cruz, good morning. Boboy Ogahayon. Kay RC Makoy Guanse. Angel Grace Panhilason, good morning man. Si Celsa de la Cruz, araman. Rochelle Evangelista, good morning sa iyo, sir. Mayroon na pagbaligya sa may dalom akasya. Ay, natumba to akasya, no? Tuwa na to, tumba na to.
Ati, wala na siya gali ano eh. Dala Wala sa siya tupad na lang sang isang Mormon sa brada. Sige Kaya Noim Dipon, maayong aga sa inyo nga daw. Watching from QC. Oy, good morning dra sa inyo. Sige Mayroon na nga Mati. Kay Sir Awin Torres, gali bala sang hinubaan. Yes, Migo Awin, may aga sa imo. Tamyawon to siya bala. Kay kahapon, nag-greet to siya. Tigaling kay wala ko siya natamyaw. Siyempre, day off. Okay, so tomorrow, Okay. karon tamyawon to Kay siya. classmate ko da, Mayor Ernesto Estrao sa Hinubaan. Grabe, gilis mong sinubaan. No, do ka. Naaman. Di mo to may mga pinatsanay ito yung... Agani man. Ay, kalay. Eh, ato bala ka doon. Atong balita, bala kayo na to sa Ano to? Kagawad to? Siya na, Bro no? Isik, former kagawad na siya. Oh. Ti politically motivated to hambal sang grupo Asenso. Ano ila do Asenso, wala ila mo? Nalipat ko. Ti daw politically motivated. Kito kwanto sa mo ng organizer to sa mo sang Mayor. ni Mayor. Ti may ano naman, tani hindi lang kamo dira magkuano. Tawayon talang ni blang eleksyon bla. Oo. Ano gina Iyan talang bala itugot talang sa mga tao. Itugian talang sa mga tao ang pagpili kung sino ang maayo nga kandidato. Hindi na para sa magkinatsanay bala kay hindi na at the end of the day ano gida nga mamatay gidaw. Rochelle, ibang lista niya, natong banagani, wala kayo di kahapit sa kunahan. Sorry. Sorry po. Mayuguro. Ay, hindi na ako mamapit. Mayuguro, ikaw na mapit para sa ako. Representative ka na lang bala? Ano ko si mo taniga, pag inapita mo sa kagindalan sang kuan, sang lagaw. Tanindalaan sa lagaw, no? Talbarato mo lang itong inabligya mo lagaw. Gani man. Ay, wala. Sige lang sila kapitan. Tan siya, sinugba na gid nga daw para. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, nagwa sa isa ka pahayag nga wala sang may ginhimo nga tikang si Anay Pope Benedict XVI sa apat ka kaso sang child abuse nga ginalakipansang pari sa tong iniyang na-appoint bilang arsobispo sa Munich, Germany. Sa nagwa nga report sang German law firm nga Westphal Spilker Wassel nga komisyon sa Simbahan Katolika duha sa nasambit nga kaso ang nagluntad sa tulog pungko pa si Pope Benedict o kon Joseph Ratzinger. Nibaloan naging arsobispo si Ratzinger sa Munich umpisa 1977 tubtob 1982. Ginpanginwala naman ni Pope Benedict nga wala siya sang may ginhimo nga anuman nga tikang sa reklamo sang child abuse sa diin imbolbado ang mga pare. Ginpasiguro naman sa Vatican nga ila pagatugutan ang o kon pagatunan ang detalye sa report kung yung dalay nga ma-report sa bugos nga o kon sa bugos nga ang bugos nga detalye. Samtang ginpahayag sa Cebu Pacific nga gin-upgrade na nila ila insurance product nga nagalakip na karon sang coverage para sa COVID-19 agud nga mapabaskog pagit ang travel confidence. Sumugod Enero 13 ang SEB Travel Sure Basic Protect naga-cover na sa COVID-related hospitalization kag treatments. Wala labot sa tubtob to 2.5 milyon pesos nga medical expenses sa benefit kung may injury o kung ibang pangabalatian. Kag tubtob sa 2.5 milyon pesos nga personal accident coverage sa tion sang biyahe. Ang mga pasahero nga may domestic ag international flights maka-avail sa insurance product sa tubtob sa 492 pesos sa round trip. Pahayag man sa Cebu Pacific nga ma-avail ini kung ang booking flights o kung add-on tubtob ini 2 ka oras antes ay ilang biyahe o kung flight. Ang mga pasyente nga may moderate tubtob severe nga symptoms mahimo nga makakuha sang coverage tubtob pila ka milyon sa ni nga hospitalization. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 42 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 16 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 60 centimos. Kag sa ato
naman yung balita entertainment, nakuha sang 19 anyos nga dalaga gikan sa Belgium ang record bilang pinakahubing nga tao nga nalibot ang kalibutan gamit ang eroplano. Sunod sa Guinness World Records, sa gisahanon niya ginlibot sang teen pilot nga si Zara Rutherford ang bugos nga kalibutan sa kayang eroplano sa sulod sang 199 ka adlaw humalin sa 2 Agosto 18, 2021. Natapos ni Rutherford ang paglibot sa bugos nga kalibutan kahapon Enero 20, 2022 sa di naghugpa siya sa Kortrijk Wevelgem Airport sa Western Belgium. Sunod diri isa sa handom niya nga libuto ng kalibutan, rason niya siya ang nag-eskwela agud mangin piloto. Na break man ni Zara ang record sa ang pinakahubing nga tao nga naglibot sa kalibutan gamit lamang ang microlight plane. Sa sports, sinaplansa na karon ang pinal nga pagpreparar para sa pagpasakop sa mga representante sa Pilipinas sa Beijing Winter Olympics sa bulan sang Pebrero. Kasunod ni sang pag-aproba sa Philippine Sports Commission sang 3.3 milyones pesos nga pondo para sa nagaisahanon nga atleta sa pungsod sa among nga aktibidad. Ang Filipino-American Alpine skier nga si Asa Miller ang mangintiglawas sa Pilipinas sa among nga event. Pero upda naman siya bilang suporta ng Chef de Mission Bones Floro, Philippine Ski and Snowboard Federation President Jim Palomar Apilar, Liaison Officer Nikki Cheng, Administrative Officer Dave Carter, Athlete Welfare Officer Jobert Yu, kag Coach Will Gregorak. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Di ba sila ko Friday ako na Basta dapat? Lunes gali Eko Lunes yan medyo dumaguba. Energy! Daka mo na. Dumaguba niya ang microphone mo. Tekong Friday, yan duga prino. Energy! Yes. Tingin, boss, kay Sabado, pangitaan ko naman ni kung ano. Pangitaan mo gina mayo. Boss yan, kinalang preparado ka ginaya. Yan, birthday mo pa naman. Otherwise, ma-disappoint ko na iya. Wow! Would like ka ma-disappoint. Kay birthday mo, hindi pwede ma-disappoint. Section boy. Dali ka sundors, ha? Sige, sige. Mga action daw nakahilidlaw mabla sa mga barkada. Kag ang mga ipinganop the nice ang una, bla. So, bisan diin ka man, bisan san uman, ang mabugnaw nga San Miguel Pale Pilsen ang pwede gyapon magpalapit sa inyo sini nga pag-inupdanay. Gintong dagat sang San Miguel Pale. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto. Sana all, kasi. Hindi ba gito da? Mera ginagawa. Gani mo. Wala pa to bala na nabuhinan. I-donate ko lang to guro basi mo. Ako na. Amo na lang guro ako ni Amor. Sa imo. Okay? Dumatats mo. Dumatats ka ay. Touch me not. Kalain. Limitang hiri lang. Sige. So, sa aton yung balita special, hingagawan ta niyan. Okay, yes. Ang aton time. Ini Action Boy, mga 4 ka mga pamatasan nga dapat i-practice sa isa ka empleyado. So, hindi lang dapat Practice lang? I-practice. Ipatuman, himuon. Like life. Kasi Practice-practicean lang. Yeah, para dapat himuon. Yes, kay Balok Action Boy, hindi lang tanan nga, dapat employer lang imo yung dapat ikaw man mismo nga empleyado. Okay? Correct. So, ang una Action Boy, dapat kung ikaw empleyado, isa ka ka-empleyado nga masaligan. Yes. Naman importante, Action Boy, dapat masaligan ka sa imo nga employer sa tanan nga bagay. Pero ang iban malagi nasa liga, na sila kay kapasip-sip sila.
Umayara na, hindi Oo, ba? meron hindi kanya malikawan sa isa ka workplace action boy ang amo na. Pero Kung masaligan ka tani, kaya nablang ko sobra ka efficiency mo. oo na. Nablang waya sang Harap lang obra. confident ay mo employer nga kaya yan. Kaya na, Kabalo na nahimo siya. yan, ya. Oo, nahimo kaya yan. Masaling ka bala nga muna, si Dorel pa. Ano yan? Yung mamo na Okay mo na yan. bagay. Okay na. Kung kaunan nila na mani. Ikalay, kung kaunan mani. Kita mo na sa inyo nga nag-usap-usap lang sa man, pero actually, kasi na sobra ya. Oo. Masaligan na yan. Ara, ginabla sa ako niya green card ang manina sa grade, ano ko to man? Grade 3. Yeah, ano mo tanggit sa imo nga comments ang teacher mo? Oo, nga. Always eating money. Hindi man, Di ba? na si Dorel ay mabait, pero iwasan ang pagkain ng mani. Kaya kao ko mani sa taga-klase. Pero in fairness, medyo nabawi sa mabait. Mabait. Pero palakaon ng mani. May hindi lang langka. Pero sige, naglinangka. Tulad sa mga tibayan na lang. Correct. Ng mani. Manimaho para ka ng langka, di ba? So, next action boy, dapat mayara ka sang initiative. Isa ka characteristic na sang isa ka empleyado. Kamano ka, kung ka mag-ichindi ka sa imong obra, hindi ka na kinanglan nga suguon, hindi nga ng word for word, di ba? Oo. Instruction per instruction, di Nga ba? kada giho, dapat ang balon Dapat ang balon ka, gid. Dapat may initiative, May initiative ka. Himuon ko na yung Nakabalo ka na gid nga for example, kabalo ka na gid nga ini nga kuan kinanglanon, inalan i-type ni siya, kag i-type ni siya, kag sa habmit, amo na kay kinanglanon. Wala tong kapit balon nga i-type gani da. Oo. Tapos pag-remind pa si mo, ay i-type gali. Yeah. Hindi man kagali, kabalo ka man nga i-type, pero di wala tong kumigyan sugo si no. Nga i-type, may type. I-type na siya. Tapos i-submit na to, ihatag na to sa HR. Hindi ka na, kabalo ka na ganda, nga type, ihatag mo sa HR. Wala tayo mga dyan nga, tapos ka na type? Oo, mama. Tihatag na to sa HR. Iyan o pag isa-isahon. Isa-isahon kagid bala, no? So, hindi mo na. Dapat may initiative kagid. May ara ko sina nga, nga, nang ginasugo mo bala. Nga kung mo na isugo mo siya, hindi na siya magkuha niya, hindi na sa sang iban pa bala nga... Limit lang siya sa amo na. Mo na siya, sample. Di ka nagsala ko bala. Nga dapat, nagpahanabang kung amo ni baklon mo ng 70 milligrams na sa amo na. Di ka nagli sa 70 milligrams yung amo na, ang ara nagli 75. Kaya kung na sala lang ko bala, bakla ka 70 Pagka to, may 70 amo na, balik siya. Yung man to 70, 75 man to. Nakinuha na. Oo. Pero tali na mangkot, kung lang no, kung may initiative mo tumangkot, may 70s na. Bakit hindi ka balong ka na sa wala na siya, 75 na. Hindi ko di baklon mo na. Nagbalik ka pa, nga 3 kilometro, dahil yung lakat mo. Ate ba sinamihan siya mo lakat-lakat? Basi man. Hindi naman mabaso lang mga tao nga mga bihilig mag-walk. Kaya hindi mo baso lang mga tao nga wala initiative. Ay, kalay. Sige lang. Kakita ka na sang baka ito ka na soft drinks. Ano? Nang mas disil lang, Coke or Pepsi. Pag na? Oo, nyaman mo na. Litro kung... Nasigis-sigis naman ko sa mo na. Oo, pero pag yung bakal soft drinks, i-plastic, take out mo, i-plastic ni da, ay hindi, chay, sa kuha. Pwede lang na, sa kuha. Hindi ba simblon mo ya? Ang 12 ounce, take out na gani. Di ba kamal i-plastic ni da, sa kuha, chay. Mayo man. Kalay. So, next action boy. I-plastic ni Day. Hindi Day. Ipuyo kay may anti-plastic ordinance kita na. I-plastic nila. Ayun, no. Kasi San Carlos, ano to, yan ginasudla nila, no? Kasi San Carlos, bala may na sila, hindi to pwede mag-use plastic. Ipuyo ko rin. Kung magbakal to sa market sa San Carlos City, ano yan? It's either may surudlan ka or ibutana nila sa dahon. Dahon sang saging or kung ano nga dahon. Ano muna to sa San Carlos. Nabi nga ng action boy, nga ordinance. Thank you. Congratulations, San Carlos. Yes. So, sa bago mo muna. Amo man na. Sige. Sa next action boy, dapat may prinsipyo. Magluwas nga trusted ka, may inisyatibo ka, dapat mayroon ka man sang prinsipyo. Okay? Meaning? May prinsipyo ka. Meron pag ibang pag nga meaning ya. Prinsipyo ka sa buhay, may panindugan. Okay? Yung panindugan. Pero hindi mo panindugan, sala. Mas ibla dito kaya sa sala. Yung gambal ng tanan. Yung sala na hindi,
Panindugan kayo. Prinsipyo ko, tsak to ni. Oo, basta mo nang imo yung prinsipyo mo. Oo. Oo, Kaya hindi kayo okay? magpapakal buto mo, tiyan mo na imo yan mo. Oo. Dala nyo lang yung kwartaya, pero hindi kayo Hindi mo- magba. Prinsipyo mo na yan mo. Oo, Di ba? pwede na. O hindi ka ang todo na prinsipyo, hindi ka Hindi ka mo. gidya magbaton. Hindi kayo magbaton, kahit hindi kaya. Mabuto lang kami sa akon. Nan. May ara ko na damo ko na na-meet ng mga tao. No nga. Kantuan sila sa mga leader. Sige lang to, hindi kami budget. Sige lang to, mabuto lang kami sa amon niya. Oo, yung mula ng budget mo to. Damo ko nakilala. Amo na may mga prinsipyo, gidya. Damo ko nakilala kag sang gadagan ko sa kagawad. Most of them mga akon mga supporters bla nga ginakantuan na sila sang iban. Tapos sige lang hindi lang kami kay kabila ya mabuto sa amon. Te, amo na may mga Kaya ginadayawon mo na yung mga tao. panindugan sa kabuhi. Congratulations. Yes. So, last action boy, dapat magluwas nga trusted ka, may initiative ka, may prinsipyo, dapat mapuslan ka man. Okay? Oo. Kaya mo na importante sa trabaho, action boy, ang mapuslan. Kaya kung hindi ka mapuslan, it's either nga mapalayas ka or ikaw na lang malayas kay tungod sang ano man sila sa imo sang pagdisiplina man. Okay? Okay. Sige, amo na kay nga aton time. Sige kay Jan Acosta dra morning, Jeneline Haro. Nga mangkot sa may bakulod kuno magete nga diretso nga biyahe. Subong. Tido nagbalik naman ng series biyahe Para action boy. Oo, may ara na. na. Ang serious tiul dai. Kadto ka na lang sa series gid para sure. Pero kaya- pagkabalo ko nag-resume na gid ang biyahe Sila ulit. wala na sila require RT-PCR. Wala na sila. Wala sila require vaccination card I think. Waay na sila check lang, require. At sige. Happy birthday lang kay Yonila Toledo, ika 60. Oy, duha nang iya nga citizenship. Oy, duwa na. Oo, Ano happy. na? Ha? Ano na? Filipino citizens kag senior citizen. Perfect. Ika 60. Happy birthday! Yonila Toledo from Yes. Rowena Muniez. Okay, sige. Okay. Mga ka-aksyon, hindi mamadiyan natin mga balita. Dari sa Aksyon Balita Morning Edition. Dali, nagid may utang ko ni sa kay Dudso tamyaw ko go. na, yung patamyaw niya bala. Okay, pila ni Kadlaw, wala ko matamyaw. Agrit niya, Yolanda Morillo, Loribet Abestano, Erlinda de Colongon, Nay Esther Aspiscar, Zina Cachete, mo sigurado ni mga swagaling. Villa Esperanza sa Barangay Tangob, Jingle Merande, kag Generoso Lopez. Good morning, dira. Kag kanigo ko da Alan Navales, good morning sa imo dira. Standby na sa Action Hotline, Reaction Art Tay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabato. Correction Boy Duran, mga ka-action, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.